Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, bata patay matapos ginlabo sang iya amay. Pulis nga sospetsado sa nagluntad nga shooting incident nagtuga sa pagkapila sang duha ka persona nag-surrender. Sa balita nasyonal, Sara Duterte nagpanumpa na bilang ika-15 nga Vice Presidente sa Pilipinas. 24 anyos nga lalaki nga nagpangilkil sa napulo katuig nga bata nga babayi ginpamatbatan sang reclusion perpetua. Maayo nga Bacolod, may nga gabalagabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 20, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. This news sponsorship is brought to you by Yes, mga aga mga ka-action, and good morning, Action Doors. Good morning sa imo Action Boy kag sa mga action ta nga nagaupod gid sa aton subong via Facebook, YouTube, website. Happy Monday everyone. Happy Monday, kag like, follow, and share lang kita mga ka-action ha, sa aton sining FB Live. No? Yes. June 20 to subong, no? Sige. So sa aton dira nga nagapangapi aga pa, good morning sa inyo. Kasigihan nyo lang na pangapi kay kami lang bala sa mga balita. Yes. Daw ka. So, sige, good morning na kay Martin Aliling, kay Dennis Richard Tiboroma, good morning. Wala na game 7 din, sorry. Kay Daog ng Warrior. Hindi kayo napabot yung tanay nga, duha ka muna Action Eden, special coverage. Gani. So, hindi gid tugutan sang panahon, Action Amo Boy. na tayong plano mo nga mag game 7, kamo ni Oo. Action Eden. Oo. Galing kay lang ala. Pero tinatong practice mo eh. Kala. Kay Leia Morales Berida, mga agaman, watching live from Barangay Abuanan, Bago City. Crips Tonzon, mga aga. Sige, abi Action Doors, ara ka daw, okay ka daw. Kay Ruby Fukihara, good morning. Araman si Richelle Abela, good morning sa imo and happy Monday. Si VJ Apasible, good morning VJ. It's a new day to start our work. Please greet kay Mama Darlene nga nagapamati gid dira sa may Claro Binalbagan. Yes. Sige, i-greet ta pagit siya karon on air Action Boy. Si mama So, niya, Darlene. ano tayo, tandaan tayo ng ngalan. Kasi malipat tabla karon ako. Kag magsunggod si VJ. Kag hindi na siya mag-report. Oo, gani. Kag basi biraho niya ta si report. Oo, would like na. So, good morning, VJ. Si Edmar Kilitar, haraman siya. Good morning, man. Watching live from Bago City. Uy, good morning sa tanan taga Bago City. Speaking of Bago City, ara si Ma'am Luing Melos. Morning. Good morning, Ma'am Luing. Si Crips Tonzon. Live naman siya nagapamati sa Kabankalan. Sa may Tagok, sa barangay Tagok sa Kabankalan City. Abi ko, kuhan, tagukon. Ambot siya. Tagukon bro Tagok lang man hambal. Taguk lang. Basi purok tagok niya, charot. Pero sa Family Flores, dra good morning. NJ Z Gumban, good morning man. Dra sa may Talisay City. Si Toto Navarro naman, ara siya nagapamati sa may Bulacan. Bulacan. Good morning. Aha. Ma'am Luing, morning liwat kay gas. Morning man da sa imo nga Sa kay Melchora. Yes. Kag kay Teacher Romela, da Ilustre Arevalo. Morning man. Good morning. Cielo, kag kay
kay Excel Excel Fay. Standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, patay ang isa ka bata matapos ginlabo sang kaugalingon nga amay sa nabukid nga bayan sang sitio Hakpan, barangay Maaslob sa Banwa sang Calatrava, mga pasado las 10 ang takna sang Hunyo 18. Ang biktima ang ginakilala kay Carlito Birel, 42 anyos, samtang ang amay naman ang kilala kay Rebico Bine, 65 anyos, kag pareho nga residente sa barangay Maaslob sa mga Banwa. Sunod kay Police Major Lumian Lidawan, ang hepe sa Calatrava PNP, ginsarahe sang sining anak ang kahoy nga natanom sa duta nga ginapnagyahan sang amay. Ginasukmatan sang amay ang iyas ning bata kag nagluntad ang binaisay. Una nga nagkuha sang binangon ang ining bata kag ginlabo ang amay sa dinakaangkon sang pilas sa wala nga kamot kaguya. Nakakuha man sang binangon ang suspetsado kag ginlabo ang iyas ning amay sa tiil. Suno kay Lidawan, halos makakas na ang tiil sang sining anak bangod sa paglabo ang itunaan sang iyas ning kamatayon. Ang amay karon ang preso sa custodial facilities ng Calatrava PNP kag saka naman sang kaso nga parricide. Pahayag pa ni Lidawan, madungay na nga inagaway sa duta ang isa sa nagapagunang rason sa amo nga krimen. Actually, ang kanon is away sa lupa daw. Then, alitan din sila na mag-ama. Opo, yung namatay po is anak po niya. Pailan po namin siya ng parricide kasi anak niya yung namatay. Isang kanto pero hacking, malapit daw maputol yung paa. Okay. Then, loss of blood yung kinamatay po. Pilason ang duha ka mga lalaki sa nagluntad nga shooting incident sa Dalan Rizal, Barangay 26, Syudad sang Bacolod, launa sang kagahon, Hunyo 19. Ang mga pilason mo Sunday Richard Jimenez, 30 anyos, isa ka construction worker sang Dalan Rizal, Barangay 26, kag Jorim Sibog, 24 anyos, residente sang Purok Star Apple, Barangay 27, tanan sa Syudad sang Bacolod. Samtang ang suspect naman ang ginkilala kay Police Master Sergeant Jeff Disocatan, 37 anyos. Si Disocatan ang nadestino sa Bacolod City Police Station 2 bilang desk officer. Sunod kay Police Major Richie Gohe, ang hepe sang Police Station 4, nagapanghimon ang biktima sa pulis bangod sa ginaligar, ginalagawan sang pulis ang anay nobya sang biktima. Apang sa pagpangusisa sang kapulisan, baluan nga wala sang relasyon ang pulis sa babae nga ginatumod naman sang biktima. Ginkompronta sang biktima ang pulis kag nagluntad ang binaisay. Dugang panigoke nagpalupok sa armas lutang ang pulis agud mapakalma ang biktima apang sa baylo. Nagkuha ini sang botelya kag hana kuntani nga ilampos. Nagguha man sa investigasyon sang kapulisan hindi tuyo nga tiruhon sa lawas ang biktima apang bangod sang tuman nga tensyon na igo ini sa tiil. Samtang nakaangko naman sang pila sa tiyan si Sibog matapos nga masalabat sa nagluntad nga komosyon. Personal nga nagsungka sa kapulisan si Police Master Sergeant Jeff Desukatan, ang suspetsado sa nagluntad nga shooting incident sa Dalan Rizal sa Barangay 26, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Richie Goher, ang hepe sang Bacolod City Police Station 4, gilayon nga nagpakita ka ng pakilala sa nagresponder nga pulis si Desukatan sa lugar sang insidente. Handover man ni Desukatan kay Goher ang yasning nga service firearm nga Glock 17 kay isa ka magazine nga loaded sa mga bala. Dugang pa ni Gohe, nagpakayo man sang pasaylo si Desukatan bagod sang insidente. Pahayag ni Gohe,
Bago pa man nagluntad kung antes pa nagluntad ang insidente, may pag-ilinaway na sadto pa ang ining si pulis kag ang biktima apang wala pa na-record sang duha ka partido. Na-recover sa crime scene ang 4 ka basiyo sa naglupok nga bala sang armas lutang kag 3 ka mawala ng lupok nga bala. Desidido naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang duha ka mga biktima batok sa sining pulis. Sa dugang nga balita lokal, pilaso ng isa ka mangunguma matapos naging buno sang kaugalingon nga kung sang iya bayaw pasado las 7 sang gabi sang Hulyo 18 sa Hacienda Enriqueta, Barangay Tinungan, Banwas sang Isabela. Ang biktima ang ginkilala kay Rolly Solano, 46 anyos, samtang suspect ang ginkilala naman kay Mark Palma, 38 anyos ang edad kag parehong residente sang Barangay Tinungan sa amuman nga Banwa. Sunod kay Police Lieutenant Lionel Adulacion, Deputy Chief of Police ng Isabela Police Station, pasado las 6 ang Sabado sang gabi ginhambalan sang ni Solano ang suspect nga hindi maglabay sa main gate sang ila balay, sa baylo maglabay sa isa ka gate sa kilid sang balay. Nangakig ang suspect kag ginbuno ang biktima gamit ang ginpataliwis nga tubo. Pilas sa tiyan ang naangko ni Solano nga ginabulong na karon sa isa ka ospital sa syudad sang Bacolod. Bali nila ginalisan sila sir, bali ang aragyan sir Bali daw wala kayong sidyanay kasi nag-inita na yung istorya. Kagin buno ni siya doon nga suspect, nga muli ato nga suspect si Aga, bali kabulig siya doon nga mga barangay tanong sa barangay Tinungan na dakop ni sir, dakop niya doon nga suspect sir. Ari subong sa police station. After sir, anong binagay to, bali nigamit sir sa doon nga suspect, bali daw improvise nga tubo ang ipaliwis mo sir. Kabahin sa pagpahayag ni Police Lieutenant Lionel Adulacion, Deputy Chief of Police ng Isabela Police Station. Patay man na isa ka lalaki sa nasapuan sang isa ka nagapangisda mga 500 metros gikan sa shoreline sang Barrio 2, Barangay Guadalupe sa siyudad sa San Carlos. Malas 6:55 ang takna sang aga sang kahapon nga adlaw Domingo. Ginkilala ang biktima kay Jesus Navales y Balinas, 70 anyos, residente sa Barangay Sitio Tinurungan, Barangay Quezon, nga ini mga 30 kilometros pakadto sa ginluntaran sang insidente. Ginpahayag sang investigador nga si Police Master Sergeant Joe Jose Sani Boy Algarme nga suno sa kapitan sang Barangay Guadalupe, nagpanginhas ang ining biktima. Kaupod pang duwas ni ka amigo sa nasambit nga lugar sadtong Sabado pa lang sang gabi kag sang ginpangita na ining si Balinas kun si Navales wala na ini makitaan pa. Pagkaaga nakita sang isa ka manong pangisda nga si Jimmy Villasiran Ikihano, 58 anyos, sang Hacienda San Antonio, Barangay Guadalupe, nga nagalutaw na ang bangkay sang biktima. Suno kay Algarme, posible nga pagkalumos ang rason sa kamatayon sa ni Navales. Bangod wala man ni may nakita nga mapila sa lawas, apang may nagagawa nga dugo sa ilong sang biktima. Sa karon, ginasikaso na sa pamilya ang bangkay ni Navales. Arestado ang isa ka hubog nga lalaki matapos ginhana sini nga bunon ng iya paryente nga nagatipon-tipon upod ang ilang himata pasado las 30 sa gabi Hunyo 18 sa Banga Bato, Barangay Rizal, siyudad sang Silay. Ang nadakpa nang ginkilala kay Aldin Boy Rosales, 29 anyos, sang Villa Hergon, Barangay Rizal sa among siyudad. Samtang biktima ang ginkilala naman kay Keith Dicto, 24 anyos, kay residente sa Banga Bato, Barangay Rizal sa among nga siyudad. Sudo kay Police Lieutenant Colonel Roberto Pitate, ang hepe sang Silay City Police Station, nagasinadya ang biktima upod sa iya pamilya sa nga gulpi na lang nag-abot ang suspect nga may bit-bit nga patalom. Gulpi na lang sini ginbono sang suspect sa ang biktima apang nasagang. Naagaw sang biktima ang patalom kagati na aresto naman ang suspect sa bulig sang mga residente. Action Radio Philippines Star Time, las 6:15. Sara Duterte nagpanumpa na bilang ika-15 nga Vice Presidente sang Pilipinas. Samtang 24 anyos nga lalaki nga nagpangilkil sa 10 ka tuig nga bata nga babae, ginpamatbatan sang reclusion perpetua. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Kag sa ato mga ka-aksyon sa panahon karon dapat Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach
ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka center. ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa Good morning, Dada, kay Christina Longno, no? From Saudi Arabia. Natamnyaw niya lang ang pamilya Longno sa diin man kamong bahin sa Pilipinas. No? Basta mga Longno, ano? Kay Kagawad Ems Aboso, may aga sa mo, Ems. Morning. Good morning, Mami Ems. Kay Athea Kim Eriman. Kay Jose Mongcal Torilla, watching live from Binalbagan. Vinji Swelan. Oy, good morning, Tito Benji. Dara sa may syudad sang Sagay. Manda nga okay. pagpamati. Yes, good morning. Belated Happy Father's Day. Yes, Sa tanang mga father, including you. Including me. Thank you, Yes. Guido. Lipat ko kahapon nga Father's Day gali. Doon bang ko to tani ko may gift ko mo sa amo. Ay, amo na. Guido, wala man. Doon nalipat ako. Yeah. Wow, ay kalubo. Nakalipat kaya gali ko mo lagi. Kasi ang birthday mo, kung wala kami mabato ng gift, malipat ka. Mo gina siya. Ay kalait. So, hindi ito malipat sa gift kay Action Boy sa iya birthday. 276 days to go. Yung mo sorry. 76 nga. Yung mo sorry. Sige. Kay Bibing Dagia Bautista, gamonitor man dara sa may rotonda sa Pasig. Yes, morning. Magandang umaga po. Sige. Yes. Homa Lumena, maayong aga man kay Melili Oligo. Good morning. morning. Mana nga pagpamati. Dira kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines sa may Banwa sang Hinubaan, maayong aga man. Aha. Kay Lito Maconocido Valmoria. Shout out ko no sa 303rd Infantry Brigade. Okay. Good morning Member sa inyo. upo din sila guna Sir Jen de Quiniagro ni. Diba, siguro. Che Zamora kag Vicente Escobar. Good morning man. Sa may Moises Padilla Sa naman may, siya. Moises Padilla, si Vicente. Vicente, mga gada. Sa No? Escobar Familida, good morning. Yes. Sa friend ko Black kay Beth de la Torre, morning man. Galing ito sa guro, nag-monitor mo sa inablang sa akon, balang yung na-share balaya.
Sa imo siya. Sa ako bali nga page. Ako na page na mga muna ako nga-share ko. Sa ako na iya. Sa imo page. Kung makabugtaw. Kung makabugtaw mo na siya. Na? Kung makabugtaw mo na siya bala. makabugtaw siya. Monitor na siya. Adri sa akong speaking of, ari mandigili sa akong niya page, Action Boyo. Good morning kay Connie Laparan sa may Banwas ang DSB. Melvin Piñafiel. Araman si Michael Joseph Helado. Good morning. Monitoring here from Iloilo naman siya. Good morning si mo, Michael, and stay safe man. Dara sa may Iloilo. Sige. Sakay Teresa Linaha Kayaw. Good morning man dira sa Bago City. Sakay John Dexter Celis. Kag of course sakay Stella Marie Celis. Good morning man. No? Yes. Si Lorna Diligencia. Belated Happy Father's Day ko no. Sa tanan-tanan nga mga tatay. Siling ni Lito Balmoria. Nya wala kamo sa balo. Ang headquarters ng 302nd Infantry Brigade ay dito siya nakabase sa Camp Leon Kilat sa Tanay City, Negros Oriental. Kaila commander nga si Leonardo Peña. 302nd itong ginapag-greet na ni Lito. 303rd to ginayin patamyaw niya. Tapos, 303rd man to. Sa 302nd naman niya ang ginahambal niya ho. Nga ara sa Tanay City. Sige Kung di ka banda nga kung 303rd ka mga 302nd good morning, nandra sa inyo Kung tara ka man sa 301th. 301? Do 51 pa. Dumduman ko lang kayo. Dahil namuno. Ginayan sa sabad si Ma. Good morning mga kay Christine Menyes Villalobos. Very unforgettable day giti Action Boy. Nga nabasa ko to. Ay kalay. Diding Alohamiento. Good morning man sa imo dira. Kag kay Winston Goles sang Barangay Recreo sa Banwasang Pontevedra. Good morning man Action Boy kay Kagawad Ibong Jocampo sa may Barangay Imbong. Ibuhinan Umuwi mo ngalan. Kagawad Imbong Jocampo, good morning dira sa imo. Sa Barangay Maaw. Yes, Bago City. Kag kay Kapitan Vito Gahaton dira sa Barangay Maaw. Good morning man. Action Boy, ginatamyaw ko lang Action Boy sang congratulations gali sa tanan nga Mascom nag-graduate Action Boy. Batch 2022 of course. Congratulations sa inyo mga Mascom brothers and sisters. Yes. Mga little brothers and May sisters. duwa blas na kasuma cum laude. Yes, si Charles Helutin kag si Krisha May Similiano. Hindi pala si Charles na nga din naka-OJT sa aton. Yes. Ka-OJT na din siya. Sa ano pa to sila Action Boy, do hindi pa to siya bala Mascomong do senior high pa to sila sa nag-OJT di sila. Kayla teacher to that time si John di ba? Okay. So senior high gat si John. So do mga senior high pa to sila graduating sila. Imagine, di ba? Ang 301st Infantry Brigade nakabase naman sa Camp Hernandez sa Dingli sa Iloilo. Wow. Ang ila commander si Marion Season, Amazing. Brigadier General Gurua, no? Ana Sinoro, mga agaman. Okay, sige, standby na kita sa aton mga balita national. Dito na ako sa... Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una,
I-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, Action Radio Philippines Standard Time, last size 28 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagpanumpa na si Vice President Sara Zimmerman Duterte bilang ika-15 nga Vice Presidente sa pungsod Pilipinas. Pagabuslan ni Duterte si outgoing Vice President Leni Robredo. Si Duterte ara panumpa kay Supreme Court Associate Justice Ramon Paul Hernando. Nagsaksi man sa pagpanumpa kag nagsaka sa entablado ang mga ginikanan ni Duterte nga santay Presidente Rodrigo Duterte kag Elizabeth Zimmerman. Ginpahayag ni incoming Vice President Sara Duterte Carpio nga mag-star siya sa gihapon sa siyudad sang Davao. Iniapisar nga magasaylo na sa Metro Manila ang opisina ni Duterte. Siya pagpungko bilang ikaduha nga pinakamataas nga pwesto o kung pinakamataas nga pwesto sa pungsod Pilipinas. Suno kay Carpio, hindi siya o kung suno kay Duterte Carpio, hindi siya paalam sa mga taga Davao apang nagapasalamat siya sa mga residente nga nagbulig sa gobyerno nga malambot ang mga kadalagan sa idalom sang liderato. Ginlaragoy man ni Duterte Carpio nga tuman ka loyal ang mga empleyado sa Davao sa ilang trabaho kag mahapos nga matagan sang inspirasyon. Pagagamiton bilang opisina ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio ang Quezon City Reception House. Sunod sa spokesperson ni Carpio nga si incoming Tourism Secretary Cristina Frasco para sa Office of the Vice President ang sa siyudad sang Quezon. Samtang magapabili naman ng opisina ni Carpio bilang Department of Education Secretary ang Central Office sa siyudad sang Pasig. Ang Quezon City Reception House amuman ang gingamit ng opisina ni outgoing Vice President Leni Robredo nga may kalaparon nga 5,000 square meters. Ginpamatbatan sa Korte Suprema sang reclusion perpetua kon life imprisonment ang 24 anyos nga lalaki bangod sa pagpangilkil sa napulo ka tuig nga bata nga babayi nga ipasa ang hublas sining litrato. Sa boto nga 9-3 ginbasura sa mga hukom ang petisyon ni Christian Cadahas batok sa kaso nga child pornography nga ginpasaka batok sa iya. Ginaligar nga ang akusado ang may karelasyon sa isa ka 14 anyos nga babayi sa nahimo sini ang krimen. Gindeklarar man sa korte nga akusado bilang yara na sa husto nga panghuna-huna ang dapat nakahibalo nga illegal kag sala ang nga ipakita ang pribado nga parte sa lawas ng minor de edad labi na pinaagi sa mobile device. Kumpiyansa naman si Senator Bongo nga mas madamo nga kabataan sa karon ang sigurado nga makalikaw sa paggamit sa illegal nga droga. Ini ang pahayag ni Go matapos magtambong sa groundbreaking ceremony sa Philippine Sports Training Center sa Bagak, Bataan, kaupod si Presidente Rodrigo Duterte. Suno kay Go, sigurado nga malamo nga kabataan na mainganyo nga magsulod sa sports bangod maayo nga training center. Naibaluan nga ang patukuron nga Philippine Sports Training Center ay isa ka state-of-the-art kag highly scientific sports complex. Suno kay Go, sigurado nga magataas ang moral sa mga atleta kag masarangan nga magbato sa mga international competition. Nagalambot sa 3.7 bilyones pesos ang pondo nga ginpain sa training center nga napaabot magatapos ini sa tuig 2024.
Nagbalik na sa ila puloy-an ang tanan nga nag-evacuate sa Huban, Sorsogon bagod sa pag-alboroto sang Bulkan Bulusan. Ginpahayag ni National Disaster Risk Reduction Management Council o kon NDRRMC spokesperson Mark Timbal, naglabot sa 44,000 ka mga tawo ang napektuhan sa paglupok sang bulkan nga natagan man sang ayuda. Yara sa 179 ka pamilya o kon 602 ka individual ang gin-evacuate tubtub sang Martes, Hunyo 14 apang nakapauli naman. Paday naman na gina-validate sa nga NDRRMC ang balita nga may COVID-19 symptoms ang pila ka mga residente nga gin-evacuate. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Good morning to Action Doors kay Darlene bala? Yes. Darlene, apasible na siya. Mama ni Action VJ. VJ, Apasible. Good morning. Yes, dira sa May and Claro Binalbagan. Yes. Good morning sa inyo. Inyong ipamatihan natin mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod ka sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Life